balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampitan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radyo. Responsable ang pagbalita, kadayon nga ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may lalapag palanggan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko di sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack, banal! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang alpha at beta nutrients sa mangosteen ay mainam na gamot para sa may mga problema sa baga. Kaya ugaling uminom ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea para makaiwas sa sakit ng TB. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap
sulat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunyon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala. Kagkaron, sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Mayo. Mayo kay natutulan ko giting lugar mo, Choy Abable. Kaga, nasugilanon ko giti ka sang personal. Inablos ka ni Madam? O, Choy? Paano? Kaya naibaluan ko, isa lang yung inablos niya. Ang bata sang utob niya nga retired colonel sa pulis. Ugaling patay naman to. Kwan, bata ko sang pakaisa di tita. Si Romeo bala? Nga dito gi-install sa Mindanao. Ikaw? Hmm. Ano ka? Natandaan ko na gali. Ikaw gali? Ang nakaagi naman istar sa munti sa mulawig nga panahon? Choy? Ikaw gali? Ako matuod. Oh, ginatulok po gina ko sa Maya, Choy. Bago ka lang dire sa Iloilo. Oo. Wala pa ako matuigid, re. Wala ka pa dire maglugay. Pero galupok na ngalan mo sa underworld. Ha? Nagadua-dua pa sila nga ikaw. Pero ako, subong nga nagatubangay na kita. Nasiguro ko nga ikaw gid. Ngako ang ano, Choy? Lupok na ngalan mo to. Kamu sa grupo mo. Pero hindi mapiyo nga ikaw gid. Pero subong kumpirmado na. Tungkol makita ko sa ulag mo, mabasa ko sa mga mata mo, baskog ka to, way kulba. Pati mga pulis ginakatalo mo. Ha? Naglupok ang grupo mo to. Sa gibanatan ninyong Drug Enforcement Unit, mga anom gid ang napatay. Ano? No. Kagas na subong, wala gid na ibaluan nga grupo mo ang may kaimuan sa to. Agbuot mo silingon, Choy. Kay balo ka? Kamo? Wala sang batago sa underworld ninyo. Kung buhay pa si Madam, makasugid siya sa imo kung anong kadalumon sa underworld.
Kuno mo konektado manggilis si tita sa underworld. Hindi. Pero may mga amigo siyang hara sa underworld. Amo bala? Hmm. Pwede mo ko masiguran, Joy. Luya ko lang makilala ang mga abyan ni tita nga ara sa underworld. Kinanglan kong bulig nila eh. Nagkalamatay na sila ninyo. Oh, ano? Pila na lang kami ang nabilin. Amo bala? Hmm. Joy, wala ka mo sa una kaupdanan ni tita sa trabaho, Joy? Nakaupdanay kami ninyo. Makalimablaw kung makanom. Hindi ko lang matandaan sa itong hubin pa ko. Ano ko ba nyo? Pang tumba man? Oo, ninyo. Amo bala? Ginahire niya kami kung may dako siya nga transaksyon. Pero hindi ya kami mahigot ng mga tao. Freelancer kami sa grupo ko. Kung sino man ang makakontrata sa amon, amon na yung amon boss. Pero pagkatapos ng trabaho, wala na dayon komunikasyon. Amo bala? Hmm. Joy, nagkatugay ko di mo tugod. Importante gid yung kinangla ko si mo eh. Kakabalugay ko yung nga makabulig agad sa akon. May edad na ko yan ninyo. Hindi na ko yung makasarang sa rubo-rubo nga trabaho. Kag-isa pa, baldado na ako. Isa ko na lang katiil ang mapuslan ko. Nakita mo? Oh, Aryo. Kahoy ng isa ko katiil. Matod. Pero Joy, may mga tao ako. May magamit ako. Ang kinanglan ko lang abigo ko. Labi na gid ang mga tao ni tita sa una. Gusto ko sila mga abigo. Ginapagita ko gisubong mga tao ngayon makabulig sa akon. Para kung ano gid man, makabulig man ako. Tungod kay balo ko. Nga sang nadula na si tita. Nadula naman ang ibang sila sa palakbuyan. Ninyo. Joy. Estrangero lang ako sa lugar ngayon eh. Hindi ko kabisado ang lugar ngayon eh. Kag ang mga tinao ko, hindi ba nila kabisado ang lugar ngayon eh? Trabaho ka na lang abis sa akon, Joy. Katagat ka sa kwarta. Agad nga makabulig sa pakabuhi mo. Joy, kinanglan ko pariyo mo. Ikaw ang mangingiya ko. Mata, dulunggan, kag-connection ko sa the world. Ihambal mo lang sa ako ng pwede o kung nang hindi pwede. Kagsugiri lang ako. Sa luya ko gid mahibalan. Kaya ko nang bahala si mo. Ninyo. Habi mo, Choy. Luya ko gid nga uyatan ng lugar din eh. Kag kinahanglan ko ikaw. Dako ang mabulig mo sa ako na gud makuha akong lugar gani. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon
balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Masaka sa korte ang kaso fiskal? Wala kita sa may mo. May testigo. Nga ikaw gid ang nakita niya nga nagtiro sa biktima. Ha? Ako ano man kag sa hindi. Masaka gid ang kaso sa korte major tungod may testigo. Drug personality ang napatay, fiskal. Kagin patay mo tungod involved siya sa drugs. Fiskal, iyaluyag mapatay siya. Kaya kung wala ko siya ginpatay, basi kung ako nadisgrasya. Amo pa na. Kung mo, pamatudi na lang sa korte nga matud ang ginahambal mo, Major. Fiskal, ari ako sa serbisyo. Nagabulig ako sa gobyerno para mag-away sa illegal na droga. Kagyo kasakit man sa bahin ko nga makasuhan ako tungod lang sa isa ka illegalista. Deserve siyang mapatay, fiskal. Tungod ako ang patyo nila kung wala ko siya maunahan. Sa korte na lang pamatud Major. Tapos ng trabaho ko. Wala na ako sa mahimo sina. Fiskal, may mahimo ka. Kung gusto ko mo, kid. Kung buligan mo, gid ako. Kung wala lang tanis ang testigo, basi kung maidiyahan ko pa. Pero may araw galing eh. Basi kung mabalikan ako kung hindi makasaka sa korte ang kaso nga ini. Fiskal, adik ang napatay. Kag ang nagpatay sa utot mo, mga adik man. Oh, ba? Oh, hindi ba na? Dapat lang buligan mo ako. Dahil nakapatay ako sang adik. Kaya kung wala ko siya napatay, basi kung pila pa kabilong nga inosente nga pari sa utod mo mga biktima niya. Hindi na pag-iintra sa problema mong utod ko. Tapos na to. Nagapahuay na siya. Fiskal, wala sang kinalain ang mga suspek na nagpatay sa utod mo. Sang sa tao nga napatay ko. Fiskal, adik sila. Major, ang mapanugyan ko na lang sa imo. Kag ang mapulig ko, kuluha ka sa mayong abogado.
Iapila ninyo nga makapiyansa ka mo sa kaso mo. Kaya kung makalabot sa opisina ko, hindi na ako mag-oppose para makapiyansa ka. Amo lang nang mabuli ko sa imo. Fiscal? Sige. Bayaan ko na ikaw. May asikasuhon pa ako. Animal. Ay, may problema gid ako sini. Kabudlay sa imo ayon, Fiscal. Kabudlay. Sige lang. Sa pila ka adlaw. Basi kun ikaw naman ang mag-ayo sa akon, pasensyahan talang ka anay subong. Sir? Yes, sir. Okay, sir. Himuin ko, sir. Ako na bahala. Okay, sir. Thank you. Bye. Daw nakibot ako sa ginamban ni Sir Sako na. Daw hindi ako makapati. Pero kinahanglan na tumanon ko ang order niya sa akon. Tumanon ko ang tanan nga luyag niya. Luyag niya nga ang target namon subong nga ridon. Amo na lang patyon. Kag kung may chance ako no, kagwan na sang haswang. Tumbaho na lang sa tanan. Tungod problema na gid sa sosyedad ang target namon ngayon. Sa lawayo na gid sila kayo. Tawgon ko mga tao ko. Kinahanglan maistoryahan namon ini sang mayo. Kung na mo may ideya gid si Sir sa mga nagakatabo nga pinatya na iso mo. Kaya ang tanan nga report kag data naging padala ko sa iya. Amo ato tanan ang mga tao nagkalamatay. Atong ara sa record kag data nga ginhatag sa akon. Kag ang pinakaulihi sa tanan. Amo ang tumboy king patayman. Kung amo may mga tao gid si Sir nga nagahulag para maglikidar sa ila. Kadalom. Tuman kadalom sa nagakatabo subong. Husto gid ang hambal ni Sir sa akon. Mainit kag maduguon ang engkwentro kontra sa iligal nga droga. Kung namo gali ipasaka gid sa korte ang kaso batok sa imo, Major. O ninyo, nakasugiran kami ni Fiscal. Te, why mo gid siya maayo? Ginayo ko. Ugaling, wala ko nun siya sang mahimo. Tungod may testigo. Obligado siya nga ipasaka sa korte ang kaso. Ano galing nga kaso na? Murder. Ano? Susporte ka bukat sila nga kaso, Major. Kung matabo nga, marilis ng warrant o arrest para sa imo. Takpon ka gid kag prisuhon. Hindi man. Kay tinguhaan man nga makapiyansa. Piyansa.
Murder ang kaso mo, wala na piyansa. Maya kung homicide lang. Hindi ho, makapiyansa kay Sigita, murder na niya. Suno kay Fiskal, maidiyahan ko no. Siya man nagtimbre sa akon, bilang bulig niya kuno sa akon. Sabagay, pwede na kung padiutan nila. Pero, huola na kayo galing, Major. May ginatubang ka nga kaso. Idiyahan ko nga madula ang kaso ko ninyo. Buligi ako. Dulaon tang testigo. Kung wala sa testigo, laban sa dismiss ang kaso ko. Ganit buligi ako. Ipatumba ta ang testigo. Ano? Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolod, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon, radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolod, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Mga abiyan, sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginto produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining muragwagan. Madamugid nga salamat. Arina ang pinakabag-o kag epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, pabakod kag nagabala